sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 7:04. Cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Firing Line. Action Firing Line. Sa ngalan sang inyo regular anchorman, aksyon na Brian Morden. Ako naman aksyon na Artay Hupon, checking in diri sa Miyerkules nga presentation sang inyo palatuntunan. Action Firing Line. Nobyembre 25 kita, tuig 2020. Kumusta ka mo masuki namon nga matagpalamati sa kanginan nga nagaupon na diri sa DYEZ Action Radio Bacolod sa tanan nga mga program, mga public affairs program, lakip na ang mga matahom nga drama, din man kamo nga bahin sang kalibutan sa mga nagamonitor online. Good day sa inyo. Action Firing Line. Sa mga nagamonitor naman via on-air sa ila sinid mga transistor radio kag subongman sa mga monitor sa salakyan, medyo halong lang sa pag-travel sa mga out of town ang destinasyon. Action Firing Line. Kinahanglan halong gid sa pagmaniho sang salakyan, madamo nga maaksidente ang nagaluntad sa sini nga mabinulan. Kumustahon tabla kon pilama dato sini kapin pagid diri sa Bacolod o diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Bangod nga madata ang maaksidente kapin pagid motorsiklo. No, subongti ang latest mo to sa dulid bala nga duha ka wingwan yang nagkuanaygid hidon kolisyon. Action Firing Line. Sa aton nga magka-aksyon antes ang pila ka mga pambukas naton nga mabalita kag informasyon karon nga gabi. Unahon tanay pagtsakyar sa lakat sang panahon. DYEZ Action Radio sa Bacolod. Weather Update. Let's have gani Republika gikan sa PDMP. Aksyon gani may gabi. Aksyon art ako may gabi no kag sa aton mga listeners area tag naton lakat sa atong chimpo sining gabi. Merkules kita karon Nobyembre 25 to 2020. Ang northeast monsoon naga-apekto diri sa Luzon, partikularmente diri sa Cagayan Valley sa Cordillera Administrative Region nga ang kondisyon sang ilang tiyempo ang magalumon nga kalangitan nga may mahinay o kon manipis lamang ang mga pag-ulan o kon pagtulo taliti no. Subong man ang Metro Manila man kag sa iban nga bahin sang Luzon medyo mahuyang-huyang, may pag-uum-kuum ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan daw maayo ang tiempo. May dala lang ininaligwin nga mga mahinay man o kon manipis man nga mga pag-ulan Okay. o kon pagtulo taliti. Kag ang isa ka weather systems naton amuning easterlies ari sa nasidangan nga bahin sang Kabisayan kag Mindanao. Partikularmente ari sa Davao region kag Socsargen no. Okay. Ang kondisyon sang ilang nga tiyempo amuning magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. While ang Palawan, ang kabugusan sang Kabisayan kag sa iban nga bahin sang Mindanao maayo man ang tiyempo nga may pag-uumguom man ang kahawaan. Hasta sa magalumon ang kalangitan nga may idulot man ininaligwin nga mga pag-ulan nga halin sa localized thunderstorms kag
sang easterlies o kung mapaang nga hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko. Diri sa Luzon sa Luzon kag Bisayan may ara nga kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin maghalin na amin na sidlangan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang mahinay hasta sa kasarangan man niya nga huyop sang hangin hari nagaapekto sa Mindanao nga halin ini sa direksyon na sidlangan pakadto namin na sidlangan ukon east to northeast nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So naog kita diri sa aton local nga forecast action art particularmente sa aton probinsya agom kita yan sa may pag-uunggo mang kalangitan hasta nga magalumon ang kahwaan nga may naligwin lamang ini nga mga pagulan ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod. Okay. Kag medyo mabaskog ang huyop sang hangin no madlos mayara kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin nagahalin sa namin hanas silangan na nag-influence siya sa kabugusan sang isla sang Negros. Kag amo ni ang western seaboard sa aton sa Kabisayan ang kondisyon sang aton kadagatan ara sa kasarangan hasta nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. Karon alas 9:06 no. Ang taob naton 1.0 metro. Ang kadalumon ang unas magabalos 0.5 metro kun tunga sa metro. Ang kanabawon alas 5:19 sininga hapon nagtunod siya ring adlaw magpakita naman ni siya alas 5:44 buwas sa aga. Okay. Kagarita 25 hasta 31 degrees Celsius o kung 67 hasta sa 87 78.8 degrees Fahrenheit. Amo ni kabugusan sa aton lakat tempo sining gabi. Actually madupoy-dupoy mabugnaw ang huyop sa hangin. Mabugnaw. Sa hapon hasta magkagahon. Naka-PR ka na action art ng kon kagahon nagatulutaliti hindi baskog hindi kwan. Nipis lang. Lang. Amo ning ginatawag nga tubong. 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 Ti ang tubong na yan do sa Iniro manaya. Amo gani kay napaaga siya kay tungod sa impact ng La Nina. Pati ang tubong nagatalang sa pizza? Oo. Ay, sus. Tubong. Ang tubong yan, dumduman ko Iniro simula. na siya dapat. Iniro na siya dapat. Ang November, ang January 1, isip ka na mo, balidwa ka tubong na sunod-sunod, 24 dias. Correct na siya. Diba? Kay ang... Nobyembre pa lang, nagtalang siya. Hindi, kay kung basakon mo gid mga findings ng mga meteorologists ang National Oceanic Atmospheric Administration. Okay. Amo ni ang unusual nga nagdugang sa tugnaw sang aton nga amihan. Ang ng polar vortex, no? Ang polar vortex dito sa mga continental USA may harapan da mga meteorologists mahibi ka sa pagkatugnaw na mo na. Grabe, no? Mahibi ka sa pagkatugnaw. Amo ni nga nagtemprano ang tubong naton. Dapat mga Iniro. Iniro, ang madumduman ko yung mga tigulang mga nagambal tubong. Pero tisang uli, hindi naman ba siya ng tubong? Kay kung mag-ulan siya ng adlaw, siling yabaw sa Abril ni, ulan ni. Sa Marso, sang una pa na iya. Pero subong ang tiempo, lain na yan. lain na because of the climate change. Tipating tubong, nagsailos Nobyembre. Tuod gagan? Amo ni gakwan sila nga may surge sa northeast monsoon. Pero why lang nila gina... Hambal. Why nila gina pagwa. Pero sa ilang mga analysis, amo ni ang nagpalain ang polar vortex dito sa polar ice cap sa northern Siberia. Anong tubong sa pagtawag sa terminolohiya sa inyo? Sa aton tubong mo lang na di. Tubong. Tipro sa inyo balaya sa PDM. Nang daw surge sa northeast monsoon. Northeast monsoon na siya gali. Northeast monsoon. Daw kalabanan na gani Disyembre mo. Mga Disyembre. 3rd week to 4th week sang Disyembre. Kalabanan, no?
Hindi daw iniro gina siya. Iniro? O, dasan daw nag-Disyembre sa 3rd week, 4th week, no? As per weather observation. Ining 2015, 16, 17, 18, hasta sa 19. Doon nagatemprano siya. Karon Nobyembre naman niya. Nobyembre na ta. Aha. Tibo tambalon pagka iniro, hindi na tayo mag-expect yung tubong eh. Hindi tani ma-ascertain kay balan mo iniro ara pang effectivity sang La Nina. Mga first quarter pa ni siya matapos. Mga pila? Second quarter? First quarter. First Marso, quarter. April, January, February, March. Dira. Pero Ah. ang ilang estimate daw ara sa March, April daw ma-decline niya siya. I see. Sige. Anyway, January, February, March na siya mong tatlo, no? First quarter ta. Sige. Action Gun, salamat gid. Action ato, mayong gabi. Mayong gabi gid sa imo. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Firing Line. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program o kon PDMP sa pinaka-latest nga weather advisory. Aksyon Firing Line. Why gid man sang dapat kabalakan kita in terms of sitwasyon, why gid man sang mga na-monitor nga mga weather disturbances sa palibot sang pungsod Pilipinas. Pero ti amo lang na ang ginbag-o suno kay gani Republika nga bisan ang tubong nga instead nga Enero ina maeksperiensyahan nagtemprano kag karon nagtupa sa bulan sang Nobyembre. Aksyon Firing Line. Ote wayas ang tubong nga termino nga ginagamit ang mga eksperto naton, ang mga weather state or ang weather state bureau naton nga pag-asa way man ay gagamit no sang termino nga tubong southwest monsoon suno kay gani Republika. Aksyon Firing Line. Sa aton mga kaaksyon, 30 days before Christmas Day, kag 37 kadlaw na lang nabilin bag-o naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2021. Aksyon Firing Line. Nabi-abi na nato ng atong mga kaaksyon nga pwede na magkapadala sang ila sini nga mga mensahe, ang inyo sini nga magkomento kag reaksyon sa aton nga pagpangalagad karon nagapi pwede gid ninyo mapadala ina paagi sa comment section nga available ara sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod, pwede man paagi sa YouTube. Aksyon Firing Kaya itong Line. ginilahatagan ng stisya karon basahon ang inyo mga mensahe. Aksyon Firing Ano Line. mga dalagko nga mga balita nga aton tutukan antes sa mga balita diri sa lokal. No damo mga update karon unahon ko si Aksyon Dale Salazar, damo sa mga development sa Bacolod City Hall. Pero ti sa bilog nga pungsod Pilipinas ang pinaka-latest nga record masobra na sa 422,000 no ang reported kag total cases as of this day nga na-record sa Department of Health, to be exact 422,600 o 915. Tigamboy na kita 423,000 nga kanabuon sang kaso sang COVID-19. Aksyon Firing Line. Pero suno iya sa DOH, apisar sini mga record, may harap pa 8 ka mga laboratories ang napaslawan nga mag-submit sang ila record on time. Aksyon E Firing pamangkot Line. wala sang laboratorio nga diri halin sa Negros sa aton kag syudad sa Bacolod diya nga delay man ang ila submission sang data. Aksyon Firing Line. Diri sa aton sa Metro Bacolod kag sumungman sa Negros Occidental, at least amat-amat nga nubo ang cases. In fact, isalot ko lang diri sa lokal ang gina-report ni City Administrator at the same time Executive Director sang Emergency Operations Center diri sa syudad sa Bacolod. Ang nakita nila sa mga record o nagagwaya nga at least ang positivity rate sa Bacolod City nagnubo sa idalom sang surveillance testing programa. Aksyon Firing Line. Pero dugangan ta naman detalye karon sa report ni Aksyon Dale Salazar kay puwerti nimo basta COVID-19 amo ini gihapon aton ginabantayan kay hinali nga mayara gihapon sang spike o kon way manaton ginapangayo in kaso nga magtimbuok ang kaso o record
diri sa aton sa Metro Bacolod mangin balasihan ina sang desisyon kung ano ang mangin quarantine status or community quarantine status sa Bacolod City. Action firing Di ka line. ba'y pangatayuyon na ni? Nawala na sa mga dugang pa nga magga-positive sa ulihi sa surveillance test. Action firing line. Now, isa pagid no, sa national aryo, kundi nagpalayag ang PACC nga taga-pamuno or Philippine Anti-Corruption Commission. Now, siling nga may ara gidman kabi gina-imbestigaran pagka-gina-link abi nga mga kongresista nga involvado sa isyu sang korupsyon sa DPWH. Very good. Kung pamatian mo, at least nagatrabaho ang taga-PACC. Ang masubo nga balita sini, kay siling sa PACC, way kalabot giman isa ka dosena. Meaning, ti way kalabot dosi, ka mga congressmen ang involved sa isyu sang korupsyon sa DPWH. Action firing line. Galing kay siling, nibili ka siling niya, way paugaling kami sang solido nga mga ebidensya batok sa sining mga congressman. Action firing line. Ini nga mga congressman gayuhom ni magamuning nga report nga hamakon mo pila na lang nabilin sang panggobyerno kag administrasyon ni Presidente Digong tiway gyapon maaktuan kag daw hindi pa mapasakaan sang kaso kay hawot-hawot ang ebidensya sang PACC. Action firing line. Ang aton konsuelo nga at least may ginhambal diri nga numero nga way nakalabot isa ka dosina ang pamangkot way gali ka trabaho ang PACC nga kadugayaw ti kon involved diri sa isyu sang korupsyon ay presume nga hindi lang niya linibo ka pesos nga kwarta gikan sa kabansang gobyerno ang ginganit nila. Action Kaya firing mo nang line. pinaka-unfair nga kung milyon ka pesos ang imo kawaton do hindi kaya mapasakaan kaso kay ang ebidensya hawot-hawot batok sa imo. Action Pero mga firing line. bigado nga kung kaisa paninguha no kag ang ibante nagahikomiter sang krimen kay ang ila problema kalanon sang pamilya bisan ka may pangginawat mo priso kaya dakpon kagilayon. Action firing line. Ako gani kay bilikatan ni why na lang ni siya nagpagwa sang datos no kag informasyon kung wala pa lang sang solido nga ebidensya kay gwa sina kotso dion amor why gidi tupa kag direksyon kay kun magamong sini ang suspetso sang tawo bisan sino na lang nakaron nga mga congressmen da sa ila tagsa ka distrito suspetsuhan nila basi siya ni nga congressman ang ginatumod. Action firing line. Tibudlay, no, kapin pa kon kalyado sang gobyerno, bisan milyon ka pesos ang ila ginganit, ang ila sining nakuha, daw hindi pa mapasakaan kaso. Action firing line. Diri sa aton sa Metro Bacolod, ng mga lokal ng mga balita, bantayan in a short while, LGO sa Bacolod, liwat ng mga padalas ang apilasyon nga i-downgrade ang syudad pagkadto sa MGCQ umpisa Disyembre 1. Action firing line. Amo ining gina-expectar sa katon mga city officials nga ti dapat ma-downgrade kita o kung kabay pa ma-downgrade kita. Kay ti ang translation sini, kung in kaso nga ma-downgrade ang aton status, may pilaman ka mga regulasyon nga halugan no, sa implementasyon mga negosyante at least medyo makabawi man sini nga bulan sa Disyembre. Action firing line. Pero ini bala aprobahan sang National IATF inang waita pa mahibaluan. Action firing line. Mayor Bing wala pa nakabaton sa kopya sa reklamo batok kay anay CHO Officer Dr. Hinsoli. Oy, si Dr. Hinsoli gali ginsaylo lang sa lain nga palangakuan o kun lain nga pwesto. Abi ko gani sa primero kung why na siya na nag-resign na o kung ginpalin na dira sa City Health Office. Action firing line. Why man sang klaro kung ano gid no ang akusasyon o reklamo sa iya pero discrepancy sang paghatag sang information man sa bahin sang IOC isa sa mareklamo batok sa iya. Action Di firing ang line. City Health Office karon may bag-o na nga officer in charge nga nagapangalagad.
Action Kinalahon firing tayo na line. karon kay daw hindi man ni bation kagway man ni makilala ang iya ngalan. Action firing line. Kag ining kamatayon ni Engineer Max Silio, no? Isa sang mga kilala naton nga aktibo man, no? Kag kalabanan mga activity do halos present ini siya tagpamuno sang Enro diri sa siyudad sa Bacolod, Engineer Max Silio. Action firing Itong line. inisyal nga report nga nabaton tati do may ginabatyag ini siya nagasuffer sa masakit kay way paginman detalye nga nabaton even ang local IATF chairman nga si Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Action firing Sige line. masakit ini siya gali no kag nagtaliwan tinalikdan nga adlaw. Action firing line. Ibaloon tayo na karon na dugay-dugay sa probinsya sa Negros Occidental may mga lugar 5 ka mga LGUs ginbisita ni Governor Eugenio Abong Lacson. Tinagpanagtag ini sambulig pinansyal sa mga centenarians. Action firing line. Congratulations dira, no? Di buenas ini nga mga centenarians. Nakalabot sila yung mga bakon mong edad mo isa kagatos iya. Tipipila na lang ni nabilin subong sa karon nga henerasyon bangod nga tiduro niya bisyo, damo niya subong activities or extracurricular activities nga kung kaisa nag-epekto bisan sa kalawigon sang kabuhi sang pumuluyo. Action firing line. Amo na so ang pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karong nagabi diri sa aton sining nga pagapangalagad sa inyo palatuntunan aksyon na firing line sa ngalan sa gihapon sa regular anchorman aksyon Brian Moden. Ako naman aksyon Artay Hupon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Unahon ko lang the start ng mga balita na gikan sa Bacolod City Hall. Sining hapon nag-press conference si Mayor Bing Leonadia upod sa IATF nga mga opisyal, no? Upod ang EOC kag subong man pila ka mga opisyalis diri sa Bacolod. Ti may mga signifikante nga luwag nato ni baluon yung mga update kag development since nga may mga program, no? By the way, ang surveillance testing nga ginmuno ko gali sa 28, 29 and 30 all set na, no? Hambal sang EOC nga taga-pamuno executive director. Pero iban nga transport sector sa Bacolod, transport organization, duway sila yung maimbitaran gali kay ginpili lang ang mga local presidents ang tagsa ka mga transportation chapters o kon mga ruta diri sa Bacolod. Action firing Pero line. sa nanging kaundan sa press conference ni Mayor Bing upod sa pila ka mga local official, si Aris Action Dale Salazar, unahon ta balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Radyo. City Hall report. Action Dale, maayong gabi, please come in. Action Art, gina-report mo last time nga may pila diri ka mga private company sa Bacolod City, no, nga nag-conduct man sining nga kaugalingon nga surveillance testing. So kayo na sa press conference gin-announce ni City Administrator kag EOC Executive Director M. Ang ang result actually are sang surveillance testing sing sa private company sa din at least 1,800 dila ka mga empleyado ang ginpaidalam sa COVID-19 testing kag apat gid lamang Action Art ang nag-positive sa COVID-19. Ang GSIS Bacolod, no, amo man nag-conduct man sila sa kaugalingon nila nga surveillance testing 70 ang ila sini kabugusan nga mga empleyado kag ginakalipay, no, ni Ma'am M. Ang nga 0 ang positive sa hanay sa mga empleyado sang GSIS diri sa may syudad Action Art. But silingon sa no kay Ang mera sang low positivity rate, no, atong na-mention naton nga 1/8 nga mga empleyado sa private company, apat gid lamang ang nag-positive sa COVID-19. So amo na siya ang pinaka-latest, no, nga development regarding sa surveillance testing nga ginakandak diri sa syudad sa Bacolod sa mga pribado nga mga company Action Art. Supposedly, sa City Administrator, dapat ang surveillance testing sa syudad among transport
transport sector kag mga food delivery workers dapat tinalikdan pang weekend ugaling tinaibaluan sang EOC nga mayara manggali sang mga company nga nagakandak sang ila sila kaugalingan sa nga surveillance testing. Rason nga ila ini gin-reschedule action art para balay hindi magdungan. Ngayong kaso nga damo ang positive sa surveillance testing sa mga private company like kabining mga government offices man like GSIS basi magdululungan kag damang taas ang positive cases diri sa mga syudad. Rason nga ti sa mabot nga 28, 29, 30 dira pa lang i-conduct no ang ginplano na sadto sang EOC nga surveillance testing sining mga food delivery workers, ining mga drivers ng Food Panda, sang Grab, iban pa dira nga mga company action art no. So nagapakita suno kay City Administrator M ang nga manubo katama ining positivity rate pero tiyan man sa gihapon ang yasin panugyan nga hindi gid magkumpiyansa action art no in kaso nga magwa sa panimalay di dapat armado sa gihapon kita sang face mask kag face shield kag baybalon nga alcohol. Gin-announce man kaina ni Mayor Bing Leonardia nga Bacolod City isa sa mga LGUs nga nagapatigayon sang agresibo no nga surveillance testing action arts sa padayon naton nga campaign kontra COVID-19. Aling palihag ni City Administrator M. Ang. If I may mention, no, there's one company that conducted 1,800 tests of their employees. And out of that, it yielded 4 confirmed COVID cases. Out of the 1,800, 4 ang taga-Bacolod nga positive. So we are happy to report a low positivity rate on that. As well as GSIS also conducted surveillance testing of their employees, yielded 0 positive cases. So that's good news also in terms of the surveillance testing. Action art kapatihan si Executive Director sa Bacolod DOC, City Administrator M. Ang. Yaraman sa karon sa talatapan ni M. Ang sulat no panibagong appeal sa LGU sa Bacolod City para sa pangabay sa National IATF nga i-downgrade ang syudad sa modified GCQ sa pagabot sang December 1, 2020. Action art kaya sa Preston ginmuno man ni Mayor Bing nga iyan na napermahan ang ining ikapila na actually nga appeal sa syudad. Action art mo kay kung dumduman, may mga appeal na before sa mga national officials pero nag-steady kita sa gihapon sa GCQ every time na mag-shift kita action art supposedly sa panibagong quarantine status. So this time, suno kay Mayor Bing, again, no, magapadala ang LGU sang another appeal na kung mahimo i-downgrade kita sa modified general community quarantine. So ginpahayag din ni Mayor Bing ati naglaom siya nga hopefully maprubahan ni sang gobyerno nasyonal ay kung madumduman based sa mga statements sa mga city officials qualified ang syudad sang Bacolod kung basihan ang COVID-19 cases kag COVID-19 data ang healthcare capacity management sa mga hospital sa syudad. Okay. Qualified kita action art under MGCQ. So ako to kaina ang palayag ni Mayor Bing Leonardia ti instantly ipadala nila ang ay kapila nga sulat sang syudad nga ti hopefully no by December 1 mapaidalon kita sa MGCQ subject sa gihapon sa approval sa National IATF no. Pila naman ang kadlawang nabilin ti dila national usually gina-announce sang National IATF no 3 or 2 kadlaw antes nga magtakop ang isa ka bulan o ang bulan sang November ti dila naton i-expect kun ano ang mga kapalaran sa Bacolod. Umpisa December 1 since mayra man sang mga plano ang syudad sining palaabuton no nga bulan sang Desyembre nga mas halugan ang mga gina-implement nga mga restrictions. Balikan naton si City Administrator M. Ang kag si Mayor Bing Leonardia regarding sa appeal no sa LGU nga modified general community quarantine. The city administrator has with her our letter requesting IATF again. May I say this again because we had already tried in the past to ask for the
de-escalation of our status nga dahil kung pwede MGCQ na lang. We had asked that, a number of times, but we were told na lupatin natin sa GCQ, and if that is granted, that will have also a corresponding effect sa aton yung mga plano na ini. Napadala na Mayor ang report. Endos padala. Email na lang na instantly. I've signed it. Kailangan ko ng request for the record. National na batian ang alkalde sa Bacolod City, si Mayor Bing Leonardia. Kung madumduman ang... Kagagsyon dahil ini surveillance test, ang pag-intindi ko sa isa kadlaw, ang mag-cater nila is around 400 lang. More or less, o kung sulusobrada. Tiyan mo na kung magdinaguso na karon, sa sulod sang isa kadlaw damo magkadto kag hindi mo plastar mayo kanugon lang kay hindi maslatanan makomodar mo. Aba national nga gintala na siya by batch no, mayra 28, 29, 30. Hindi lang isa kadlaw Hindi lang isa kadlaw, correct? Aba na siya nga ginabay batch siya kag ginabay time man action art ang pagkandak sang surveillance testing para masiguro man nga ti implement sa gihapon no ang social distancing samtang ginakuha nila sang swab specimen ang kutob sa mga persona nga is subject sa surveillance testing. Tiyan mo lang purpose ng action art not because nga paidalam ka sa surveillance testing but silingon may close contact ka sa positive kundi gina-test action art kung bala positive ka or hindi nga daw ang imo sining sector or field or no imo sining working environment prone ikaw sa mga possibility action art nga makangkon man sang COVID-19. Rason nga after surveillance testing same sa gihapon ang procedure makatrabaho sa gihapon hindi maapektuhan ang imo sining trabaho and by the time nga magabot na result that's the time lang nga kuhaon ikaw sa extraction team in kaso nga mag-positive ikaw sa COVID-19 action art no. So mo to na batian si Mayor Bing ang yasing appeal no agin emphasize agad nga again no nagpadala ang magapadala pa lang ang syudad sang another appeal sulat sa National IATF kapon mahimo ti by December 1 ipaidalam kita sa modified general community quarantine amo ni siya ang pinaka lowest no pinaka nubo nga quarantine status na gina-implement diri sa pungsod Pilipinas. Kung madumduman ang Diocese of Bacolod nagpadala sang pangabay sa sanggulang panglungsod nga muna shorter nga curfew hours action art para makahatag ligwa sa pagpatigayon sang simbang gabi tuwa kami sa 3:30 AM or kagahon kag alas 5 sang kagahon action art kung madumduman hasta 4 PM sa karon ang existing naton sining curfew hours subalin las 10 sang gabi tugtog las 4 sang kagahon sa idalom sang general community quarantine. So kahapon nga adlaw din nagsapol to ang oversight committee nga ginabugusan ni City Legal Officer Bayatan, ang author sang City Ordinance 934, Councilor Archie Baribara, ang Secretary to the Mayor si Attorney Joseph Kwansing Action Arta, kag si Sir George Zulueta. So ang update kaina sunod diri kay Mayor Bing regarding sa pangabay sang Diocese of Bacolod sunod siya pagahulaton action art. Okay. Hulaton. Magahulat alay ang syudad sa community quarantine status sa December 1 no kay Mayor Bing mayara sang intention nga ang second half sang December siya halugan ang mga restrictions kag posible panubuon ang curfew hours action art in the spirit man of Christmas. Balikan naton si Mayor Bing Leonardia. Okay. Ilang suggestion is we wait for the determination sa atong status for December. That's one part of it. No? Meaning, kung ano ang atong status, there is a corresponding curfew hours for that. Nakita niyo sa ordinance na kung MGCQ, SMC, and kung MGCQ, plus GS, kung naga-adjust ang bit ang iyato to that is the principle of the ordinance ni Councilor Archie Baribara. Now, however, as of now, there is an intention subject to the approval of the IATF na starting the second half of the month in the spirit of Christmas, we will make it more loose
and maybe we can shorten the curfew hours. And if that happens, ang ilang suggestion is that because of the ordinance 934, outside of the established curfew hours, they will give the mayor the authority to make the adjustments. So a lot will depend on what IATF will give us by the end of the month. Action art na batihan na si Mayor Bing Leonardia. So, ito na mention nga ti under City Ordinance 934. Pera man siya sang prerogative, no? Executive prerogative nga pwede siya makaset sang curfew hours. Okay. So, actually, nabutan nila sa Ordinance Action Art nga pwede siya maka-implement sang oras nga gusto niya pero hindi maglapaw sa 2 ka semana ang pagpatuman sini, no? So, muna So bali, bisan hindi na pag-ipaagi sa council, the mayor himself, pwede yan yung liwaton in 2 weeks time, halimbawa adjustment lang sa curfew hour. Correct, Action Art. Pero I mo to see. kayo na na-mention niya, i-subject ya for approval anay sang National IATF. IATF. Kasi siya, si MGCQ, no, ang luyag ni Mayor Bing, kayang second half ng December, luyag niya nga mas ang restriction bala mas halog-halogan para sa spirito sang Christmas. Kaya na-mention niya man, ang sa palibot, dinabla sa Plaza Action Art, ang exterior nga part, di ba sa una may mga Christmas bazaar na da? Okay. May mga plan man nga ti i-allow, no? Kaya ang tubangan dira sang simbahan, portion sina, nagapanag-iya, ang simbahan Action Art, nga butangan man dira sang mga kung ano dira ang pwede, no? Nga mga pang negosyo, kay kung madumduman every New Year. Ukay bla? Oh, usually amo na Action Art, no? Do kayo, ukay mo lang na permig okupada? Oh, ang exterior nga part, amo na siya ang usually Araneta? fundraising activities ang simbahan. Tigaling ka mo ni nga tiyempo mo kayo, kay mo ya kay kunalin na sa diinto nga nasyon karon? Di bla? Oh, correct man Action Art, do. Depende pwede man siya ma-sanitize dira or pabukalan sa pilaka. Sa pilaka oras, sa pilaka adlaw. Oh, Ano yung bulad mo na pwede man ibula sa init. Kung di ka pagkondento, pabukalan mo dira Action Art. Pabukalan ng? Pabukalan ininit. Tinaglabasa at karoon ng bligya mo ya? Ay, ako sila na magbakala ko na sa NGO. Pero basi hindi man ang guro mo na. No? Basi lain man guro na ang option nila ngay muon kung hindi man applicable pa pagbaligya sa ukay-ukay. Oh, usually Christmas bazaar, usually dira mga nagkalilain lang nga mga accessory, nga mga accessories, merchandise. pati pagkaon na day. Oh, sa una may mga program na dira mo nga do ka Pasko sa plaza, may mga pagkaon kag mga kahiwatan Action Art, pero this time tiya mo to na comment sa Mayor Bing. Upon approval sang DILG since ining infrastructure nag-resume man, may possibility Action Art, no, nga ti magabalik ini, pero subject sa gihapon sa pagsunod sa mga gina-implement nga mga memorandum like DILG kag sa National IATF. Why gid nagka-communicate sila lately si General Mel Feliciano nga at least magabulig dito kay ti lapit ang relasyon niya sa iban to nga official kag mismo head sang IATF mo? Parehas lang ang general? Oh, subong si Sir Mel ara siya sa area sang syudad sang Davao, no? Number 23 siya nagabota. Okay. Pero ang bal ni Vice Elsit Pamilyaran nga consistent or mayara sa Action Art sang group chat, no, like pag-usap sa technology nga nag-update lang sa gihapon ang Bacolod EOC kung ano din yung pinaka-latest ng update dito kay Sir Mel Feliciano. So somehow bisan physically hindi siya present dito sa may syudad, pero ang communication or pagpakikangot sa syudad kay Feliciano nagapadayon sa gihapon ng Action Art sa matag adlaw. So, amo to na mention ta Action Art, no, ang ining update sa appeal, no, sang Diocese sa Bacolod. Na kung mahimo ti talang alas 3 ang kagahon, no, ang curfew para 3:30, pwede na makasimbang gabi, no, kay duwa kamisa diring ila sini nga plano sa tuyo nga hindi magginutok, balang isa lang kamisa ang ikandak, no, sang mga simbahan Katoliko diri sa may syudad sang Bacolod. Sa durang pangabalita gikan sa Bacolod City Hall, kaina napamangkot man sa mga tapos sang media ang reaksyon. Bali, ikaw yan nag-face-to-face ka to sila? Oh, nag-face-to-face ito Action Art dito sa Bacolod Government Center nga presscon.
Actually, pag sulod mo to, nabutang man sa ang signage bala nga ang ini nga lugar, ang Bacolod DOC, COVID-19 free. Since tanan nga dira nga mga doktor, mga empleyado, mga opisyal or miyembro sang EOC, nagpaydalo man ni sila action art sang Swab test? Sa testing. swab test, no? Recently. So amo na no ngati amo na ang assurance no sining mga EOC members kag officials ngati COVID free no ang EOC kag safe nga katuan ang ina nga lugar. Kung madumduman, kudo mo palang niya nga nag-press-con, ngay nang nag-invite ng Gits Mayor upod sa team dira sa EOC and IATF, nga nagtingom ka mo sa lawig nga tiyempo? Ang selection art, I think, to ka third time na niya or second time nga nag-face-to-face. Pero that time, si General Mel, ari pa to diya? Naka-given action art nga si Sir Mel Feliciano, face-to-face man nga press-con. Pero sang naglakat to si Sir Mel November or October 30 action art, siya mo na yung first time nga nagpatawag si Mayor Bing sang presscon without the presence na ni Sir Mel Feliciano. Okay. So kayo na sa presscon na mention man near nahatagan sang naghatag diri sang opinion, komento si Mayor Bing regarding sining complaint nga gin-file no sang NBI Bacolod against kay Anay City Health Officer Dr. Maria Hinsoli Action Arta bango din sa the allegedly mayroon sang discrepancies sa reporting sang COVID-19 result halin diri sa molecular laboratory sang Corazon Locsin Montiliban na Memorial Regional Hospital ganaligati wala gana report no sa Bacolod EOC nga daw nag-slow down bala ang supposedly tikang sang syudad. Amo to galing last time nga damo nga reklamo nga kung magtawag sila diri sa Corazon Locsin, ang ambal sa Corazon Locsin niya to sa CHO ang record nyo? Mayroon na insidente action art no. Nga kung mangayo ka dira sang result, tigna-refer ka man sa CESU. Ang CESU daw mo na siyang office concern with regards sa COVID-19 data and result action art. Okay. Sa mga Bacolod noon nga ginapaydalom sa COVID-19 testing. So kaina nakapalayag diri si Mayor Bing Leonel Dia ang sininga sa Bat Action Art Authority wala pa niya officially nabaton ang kopya no sang reklamo against kay Dr. Hinsoli Action Art nga suno siya ti iniya mayara sang otoridad function kag responsibilities no si retired Major General Feliciano siya sinikaw galingon nga level nga mag-conduct dira sang investigation since siya ang ipadala sang Malacañang diri sa may syudad sang Bacolod Action Art para kay Mayor Bing inappropriate action art nga maghatag sang komento tubtob kuntani nga mabato na nila ang kopya sang reklamo kay man gin clear no nga ang Bacolod EOC hindi man kabahin sang ginapatigayon nga investigation action art kag gin-clear man niya nga antes nagwa ang ining complaint sang NBI Bacolod si Doc Melvin Soli gin-assign siya sa isa ka komitiba action art sa Bacolod Government Center nga magatutok naman ang sa plano sang syudad no nga economic recovery program. So I'm sorry to butt in no, pero action dahil baling status siya still connected as government employee. Yes, action art. No? Abi kuya kunway nagid siya hindi she is no longer connected with any department kundi ara lang siya sa committee kwan pa regular pa siya nga empleyado subong sang syudad. Amo na siya ang hindi clear action art pero ang colleague ni Mary Bing gin-reassign siya no. Gin-reassign siya para dumayara man kuno sang medical flavor ining economic recovery program nga ginaplano sang syudad no. Kabalo na gid si Mayor nga may diferensya ganitong reporting butang pa sa recovery. Mas lang. Kaya nga po interaction art sila ni Attorney Bayatan kag iban pa dira nga mga department heads no dira sa may imbis nga mapanamit ang flavor karon to kundi ka koreksyon tong pod ya masiling basi kun itaguon niya naman ng data. Mutla kay hindi pa man action art confirm or gida. I-check na lang na. Pero ang hindi pa klaro subong kun bala regular pagid siyang employee kay naguluwa tong huring-huring nga nag-resign ginpahalin mismo do mo na bla. Tigaling kay may due process ina mo. Although may reklamo sa imo dapat may investigation and then the case
will follow through. No, kung ano ang desisyon sa ulihida, kung ang proper authority ang magambal si mo, oy, dapat ka magalin sa pwesto, tanan mo nga balatunon sa gobyerno, why hindi mo na magbatunon, tiyan mo na naiguro eh. Correct, Action Art, no? So, depende ni sa mga dalagan sang kaso sa may City Prosecutor's Office. Actually, kapila kita nga magpakikangot kay Doc Mel Hinsoli, pero ginarespect ang Action Art nga wala siya nagsabat, no? Sakton sini nga mga pakikangot. Nag-try kagin man tawag siya? Oo, nag-text pag Action Art, pero wala Kaya siya lin siya sasabat. una galing, do limitado ni si Doc Mel kung imo bisan sa text lang, pagkasunod nga adlaw siya reply mo. Ton man? Basta sako-sako lang. Basta mo na siya ang mo na daw wala pag siya ba nakuhaan sining official statement o nagpagawa nila ng statement. Kung madumduman mo, nagawa lang ni or naka-interview ang Bacolod PIOC. So nagawa lang vitamin C nga. Amo lang to? Last ka na dumduman ko, nga nagambal siya po. Amo naging mga mulay manidok, ako pang malain. Na mo na to mga statement ni Doc Mel. In fairness sa iya. Ang bala to ka rough estimate mo lang tong vitamin C kung magsubra ka dako ron or ang expenses magdako sino mabayad ako ang iya sining statement after Sino kuno mabayad ikaw? siya kuno in caso to ka amo tong daong guayabi daw amo tong hambal ya. Kay rough estimate mo lang to mo ang presyo sa mga vitamins So subong ang CHO ginbutangan sang officer in charge. Correct. Di ni siya nagalin. Amo na siya na pamangkot kundi na siya. Hindi na siya connected nga daan o na siya halin abi doktor sa barangay o kundra na siya nga daan sa CHO and then ginhatagan na siya subong sang OIC posisyon do mo na. Action Art ang background ni Dr. Miraflor, hindi pa ni siya naton or wala pa din siya naton na interview wala nga one-on-one. Kay November 7 siya ni siya gin-appoint ni Mayor Siya Bing. to kay ina ang blandibok, no? Sa kilid nga part sa okay. press conference. Kay November, Action Art, gin-appoint ni siya ni Mayor Bing o galing November 7 siya gin-appoint ni Mayor Bing. Mga November 19 yata niya na baton ang appointment to sang alkalde sa iya, Action Art. Okay? Sa dugang pagid nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ang i-connect lang gali ang na-mention naton kay Dr. Carmela Hinsoli kundi siya subong. Amo to na-mention ni Mayor Bing nga antes ang reklamo ginsaylo siya sa isa ka committee para matutukan ining recovery plan program. Balikan naton. Okay, way ito tuya, way kita kay Balo, igutan, singko din na siya, nagdula na sa picture raw? Okay, actually nagwa lang siyang balita sa nagwasang press release ang syudad ng Bacolod kag laina no nga OYC sang CHO ang gin-quote no sa ginpagwa nga statement, Action Arta. Balikan natin si Mayor Bing Lunardia regarding sa panibagong assignment ni Anay CHO Dr. Hensoli. Yeah, we did that even before this NBI thing came about. So it was a move to give more concentration sa ating economic recovery program because the team that was created with much help from Attorney Biatan are specialized people, and the presence of Dr. Hansole there we believe is going to be a big contribution para nga ma-concentrate namon na may medical flavor, so to speak, ang aton nga economic recovery program. Actually, tamo to, no? Si Bacolod Mayor Bing Lunardia regarding sining panibagong committee o kundi gin-reassign si Dr. Maria Carmela Hensoli, Action Art. Sa dugang pagid nga balita gikan sa Grabe yung balita mo, siya katabungos, dala mo ba? Tama na niya. Hindi, ang interesado na lang kung iban sa buwas na lang ng guro. Ang parte bala sa dulamuno ni Mayor Kaina, halin hospital, ano ba to ang priority for 2021? Kay amo to siya ang plan na sang syudad kining mga priority projects Action Art nga sadto. Anong priority kuno hospital? Ang na-mention niya to nga pending na sa Senate Action Art ining bill ni Congressman Greg Gasatayan. Hindi kay atong ginpasar sang SP. Kaya actually di resolution mula na mo to study nagapangabay nga pwede tunan ang posibilidad nga magtukod
sa nga kaugalingon nga hospital. So kay na mention to ni Mayor Bing Action Art nga mo ni nga mayara na yasang approve sa Congress sa third and final reading ang hagna ni Congress Kasataya pagkaron pending no sa Senate ang counterpart bill nga nagatagman sang commitment si Senador Juan Miguel Zubiri no nga amo ang mag-author sang counterpart bill sa Senado para in case nga mag-approve na initi masaka ini sa Office of the President for signature kag mangin isa kalay Action Art kag na ginatawag nga Bacolod General Hospital Action Art. Okay. Isa na lang, Maxilio, Engineer Maxilio, ano ang latest dito? Gin-confirm Action Art ni Vice President Pamilyaran nga muna nagtaliwan si Engineer Max Silio, no? Siya ini ang assigned bilang head sang City Environment and Natural Resources sa kon Enro, no? Ang ila sila office sa second floor sang Bacolod Government Center kilid sang Obo Action Art. So tanong kay Pamilyaran, actually wala pa siya sang idea Action Art kay ina sang aga natin nga interview paano ginang kabangdanan sa pagtaliwan ni Engineer Max. Pero may isa diri ka reliable source man kay isa ka executive assistant sa NGC ang nag-confirm sa ton nga bangod sa balatian no lung cancer Action Art ang pagtaliwan no ni Engineer Silio. So kaina sa press con nagkuha man sang oportunidad si Mayor Bing para ipalambot ang sininga pagpakigunong sa pamilya no sang nagtaliwan nga empleyado sang Syudad Action Art nga sa Mayor Bing iya sing ginaragway nga daw ka rare breed gini si Engineer Max nga pila no kadikada nga nagserbisyo sa gobyerno Action Art kag nagpasalamat man no si Mayor Bing kay Silio kaya sining mga contributions kag services para sa Bacolod City. So ang proyekto ni Leonardia antes pa man niya nga masakit na before no si Engineer Silio kaya balibay sa state naka-sick leave na siya before months ago Action Art dad ni hospital. Kag suno kay Mayor Bing tisang na-admit ini sa hospital si Engineer Silio naka-leave may raman sang officer in charge ang talatapan. Taso niya ti ma-take over na ni Action Art ang OIC dira no sang City Environment and Natural Resources. Balikan natin si Mayor Bing Leonardia. May I take this chance to publicly condole to sa pamilya ni Max Silio, and may I say that he was one rare breed because he has been with government for decades and he was a kind of personality nga daw wala kontra. Kung mabalaan ko siya, daw he was doing his job, but at the same time, he was able to avoid controversies and made a lot of friends in the city. So may his soul rest in peace. And we would like to thank Max Silio for all the services that he has rendered sa Bacolod, which eventually led to the good of the city of Bacolod. Action Art na batian liwat no ang tingog ni Mayor Bing Leonardia. So far mo ini ang pila sa mga highlights ng press conference again conduct sa mga city officials. Bali regular na ni every Wednesday ang press conduct? Ambot na Action Art kay depende. Kay last week daw wala man nakakita nagakonduct sila sa press briefing via Bacolod kay o lang Facebook Live. Kag depende ako na mayroon sa mga significant update ang LGU sa Syudad sa Bacolod sa COVID-19 campaign Action Art. Mga update yung balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Ginaksyon Dale Salazar. Nauti na munuhan ng ospital ni pagbalik ko karon may mga update kita iplastar tani bala. Anong reaksyon din ni Councilor John Gamboa kay ti isa man to si Councilor John sa nagmuno kag yung parte bala sa transaksyon dira sa City Health yung una tong parte sa vitamins. Inakagiman pa tutukan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line.
sarap yan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
kanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanan Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginagampingan Padayon aksyon radyo Bakolog nun kag negrosanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong nakahintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalaknan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod mo mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pinggan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:09 na. Kay paring Sindoy Ransi, may gabidra, amuman kay paring Peter Cedric Auhiro. Gamonitor siya, nag-congratulate sa kagawad sa Barangay Tangubo. Mayong gabidra kay Katrina Bilocora Sunuta. Kagawad sa Barangay Tangob, siling ni paring Peter Cedric Auhiro. Action firing line. Maiban ko na yung pila ka mga mensahe. Ay, may why ko gali shop subong, no? Why ko gali shop? Buwas pagaling schedule. Action firing line. Abi ko gani ko mahatag na bang ko 500 pesos karon na gabi. Buwas gali sa kay Action Brian ang schedule, no? Sa mga nagapamangkot diri kay may-ari nagatext sila nga basi manawag ka kulang tawgi. Tikon way ka di ka padala entry, way gina. No, hindi ka gid pwede nga magabutan diri kun way ang ngalan mo sa mahiwagang garapon. Ano ni siya ang tawgon ni garapon? Do ka dako nga garapon, no? Action firing line. Kay Garmilo Garingo, Engineer Noel Olia, good evening. Salamat sa pagmonitor. Elizabeth Malagagamala. May gabi man sa kay Chay Zari Kipado dira sa Gimaras. Bro Jesse Dikilatong, Head sa Bureau of Fire Protection, Moises Padilla. Araman ka monitor, pari Bibing Pirono, dira sa Binalbagan, Carlos Ligaspi sang Yonoar. Sir Kaloy, may gabi sino. Action firing line. Sir Richard Malaka Dilangre, good evening man sir. Kumusta na ang atong yasan dipend na ngayon sila pasensya kay mga module na ligado do problema, no? Dugangan pa kita sa itong maestra yung ang ubesya gini employee iya si Inji Luksin. Sa kadamo sa i-emplo mo si Inji Luksin yung ay kadamo pa daan sang fans o kung sumulunod ba kundi naglain pa. Action firing line. Areo, iba naman minsang inugin na padala karon na gabi antes ko sa iluan ang dugang naton nga mga report karon sa provincial capital. Merly Dolido Magallanes sa Hong Kong siya monitor, si Ako Maldita Araman sa Hong Kong, may gabi na kay Jinlin Bandoho sa Quezon City, Michael John Sison sa Paranaque naman siya, no? Kag keep safe kuno ang tanan nga Energy Funds Club. Si Action Doril ng Energy Funds Club. No? Good evening, Action Art. Monitor siya sa FB. Ara sa kay Maria Loisa Artisano Iligan. Virgie Olpinda, good evening. Action firing line. Araman, si Zet Alunan, Pinky Saldivar, Rosalinda Arellano Espadero, Jose Mungcal Torilla sa Binalbagan, Jocelyn Libon Dispuho, Lilibeth Ninia Vanessa Mayo sa Minnesota. Ano oras sa inyo da sumong sa Amerika? No, sa Minnesota. George Gargasiran, siling niya, Action Art, amo na resulta sang ila na panghimo na sila lang kabalo sa CHO. Balan gid nga may hidden agenda. Oy, siling ini ni George Gargasiran. Action firing line. Bia Jonathan, watching from Singkang Airport, na may kuman family, Bia, dira sa Sipalay. Salamat, Florante Pasinabo sa Barangay 40. Gamonitor, patamyaw ko na si Papang Tony. O sige, salamat. Jansky sa Barangay Tangob, Tongboran Tuario. Salamat gid dira sa kay Nunoy De Leon sa Castillana sa Mansalayaw. Salamat. Watching from Japan si Susan Ishikawa. So, sa Manville Tangob gali ang iya sining pamilya.
Action firing line. Idilao sa Quintan, Victorias. Salamat, may gabi sa imo. Papatugs, Piat. Nanan ng mga miyembro sang Operation Tulong Task Group, Marivic Santayo Caballero, may gabi man sa Bago City, no taga OTTG, dira nga mga taxi drivers na to, na tanang nga taxi driver nga monitor, good evening. Action Araman si firing line. Kenneth Valencia, Jocelyn, Arisivita Olak, kag Idi Adorio. Ang iban, pwede karon lang dugay-dugay. Action firing line. Alas 8:13 na, now na-mention kay ina, ni Action Dale Salazar sa report niya, at least, ara naman gali no, ang parte sa pagpatukod sa hospital diri sa Bacolod, kay bilang prioridad sa city, ako nakita ko ang pangkinanglanon gini because of the COVID-19 bala. Klaro nga kinanglanon gid man ang hospital. Ti ang update sini kun dito sa Congress, both chamber, ang proseso dong ginatingwaan gid, may mga congressmen, pagpamuno ni Congressman Greg, ginatingwaan ina subong. Sa Senate, damo nagakwanto, nagapasalig, si Senador Bongo, o ang Ilonggo man nga si Subere, gambal man nga ti buligan nila nga patukod sa uli sang hospital diri sa aton sa syudad. At least may ara na kita hospital, luwas sa Corazon Locsin in the coming year, no? Next year ang posibilidad sinikon madayon gidman mo. Action firing line. Diri sa Bacolod ang ligad to, may mga debate pa no sa council, may mga pagpasar dira sa mga resolution nga ti tun-ani ang pagpatukod sini. Pero kung ang preskon kay ina na Mayor Bing ti dito sa national ang ginahulat sini, no, nga at least may hospital kita nga tawgon diri sa aton sa Bacolod City. Action firing line. Kag isa pa, parte kay Mel Hinsoli, kay Dr. Mel Hinsoli, ti ara naman na escorting kaso niya, pero ti ginsaylo siya sa lain galing akwan, no, lain na nga departamento nga dito siya subong magatrabaho, no, ti bilang bulig man kung ano nga bulig ang mahimo ni dito sa recovery team. Online sa firing line. Joining us tonight, diri sa aton na pagpangalagad, we have Councilor Wilson John Gamboa Jr. Councilor, kumusta ka? Sir Art, mayong gabi. Okay man, okay lang. Okay lang? Oo. Number one, si Dr. Melin Soli, gali, abi ko gani, nagligad kay do hindi mabala ng whereabout niya bala. Siningadlaw at least sa press ko ni Mayor, ginsaylo sa lain sa gali nga departamento sa recovery team, pero hindi pa klaro kung abot connected pa sa gyapon sa city sini. Okay, Sir Art, monitor ako sang interview ni Mayor Bing Lunardia. You know what, kabudlay kung ginakapan-kapan nyo bala ang sitwasyon diri sa syudad sa Bacolod. Ang siling niya nga kuno ang reassignment ni Dr. Hinsuli happened even before the NBI investigation. Okay. That is not true. Nag-leave lang ini siya. In fact, hindi lang gani si Dr. Hinsuli, kundi napulo na guro si bati ko nga mga opisyalis man sa CHO. Ang nag-leave because ginapaimbestigaran sila sang EOC. Ang nagmando si General Feliciano mismo. So, and the fact nga ginkakas na da siya, kagin-assign sa economic stimulus team. No? Would you believe that? Kano ka nga isaylo ka sa isa nga ikaw gani membro gid head kagid ya sa City Health Office. Ikaw isa ka membro nga nagapungko chairman sang emergency committee. Under sang local interagency task force. So nga isaylo ka sa isa ka committee ba nga wala mo ginapamunuan. Okay. That's a big question mark. But even before, nagguwa na ko yang daan, nagpabalon ako yang daan, nga nag-leave ina siya kay because nga pending investigation of the NBI. So, amo to, ang ginambal ko, nga may mga discrepancy bahin sa reporting, kaga idalaga ni na
siling ko ang X-ray issue nga gin-require niya nga wala sa requirements ang National IATF ang X-ray requirement. Now, Ano ni siyang X-ray requirement? hindi na siya mandatory, hindi na siya requirement, kundi ginbutang lang ginada nila as one of the requirement. Kung magkuha ka sa medical certificate. Yes. Amo na ko nga, pagpungko mismo ni OIC, Dr. Miraflor, kakasya na yung requirement. Isang X-ray. Kilala mo ni, by the way, a counselor, sorry to butt in, ini si counselor, si Dr. Miraflor? Oo. Kilala mo ni siya? Hindi. Ginawa sila na nila. Wala ako na yan nakakilala siya. Okay. But in any case, amo na banwa ang natabo. So you have to be very truthful. But ang findings banwa, can you just imagine? That's why ang findings is only between September to October. Ang ito lang ang ginagawa nila, discrepancy sa reporting, nadula, natago. That was only during the period ng nagapungko si General Mel sa EOC. So, hindi na lang tayo pag-isipon ang Abril hasta tubtob September nga disarray nga daan to. Wala na tayo siguro, kapan-kapan na lang ganito nila siguro reporting because it was only during the time nga nagpungko si General Mel nga nagput up sila one hospital command center kung EOC. Okay. So, dira mo makita, nahubanwa ang paghalin naman ni General Mel. Ano namang natabo sa mga reporting nga ginaobra sang EOC o kung sang PIO nga gina-report sa aton. Okay. Amo naman nada sa lingkod pambanwa ang pamangkot. Basi si lingkod nga si General, si Insuli, maging full guy lang nila. Sa inefficiency kag sa pagka-incompetence ang sini nga mga opisyalis. Isa lang yang itumod nila, pero even before that, ang ining pagpadalagan sa aton nga COVID response kuan na nga daan, palpak na nga daan. Okay, so nagnubo na kuno, sila nila kapadayaw sila ka-consilor or nagnubo ng cases. Ti Ibanwa, that is only after General Mel left. In fact, nagreklamo na gani ko nga ti outcome nga amuning reporting nyo kay nagpabalo sa aton ang regional ang provincial hospital nga may ara sila to 4 ka positibo nga taga Bacolod. Why will you report nga 0? Why will you report nga death case na to is only 4 when in one hospital alone nagpabalo sa ako nga they have already 5 death cases. Uy? Yes. Amo na banwa nga kun nga they have to be very, very truthful. Hindi nila pagampangan. Pati na ganit ning Aryo. Pati na ganit ning isolation facility. Can you just imagine? Tsakto ang reklamo sa mga vendors nga antes nyo kami anay swab test, butangi kami anay, pakita kami anay sang inyo isolation facility nga kung magpositibo kami, may ara kami dangpanan, may suludlan kamo sa amon. Di may eskwelahan man? Di hindi na ya isolation. Ano nga ba ni Mayor Bing ang isolation facility para ina siling niya sa mga mild cases or asymptomatic positive cases? Okay. Ang quarantine, Sir Art, para lang inaya sa i-quarantine ka bla while waiting for your swab test to result to come out. Kung ayan, maging negative ka o kung magka-positive ka. Pero kung mag-positive ka, isaylo ka gina nila to sa isolation facility. Kaya may medical equipments inada. Ang eskwelahan ta may medical facility o kung wala. You see? Now, in other words, ginampangan lang kita nila. Why galiga operate pa sa tubtob subong ang isolation facility? Sa Yang ginambal nila nga amoy ng lugar siling nila nga isa layluhan sa nga mga positive patients nga nag-positibo with mild cases or even asymptomatic patients. Amo din sa alihis na muno mo? Yes. So hindi sila hindi nila pag-tago-tagoon na kaya hindi nila paghampangan. Amo na from frustration sa buong tao how incompetent and inefficient and kulang sa liderato ang atong syudad. Amo na banwang reklamo ko gid. Kag ang kalabanan nga reklamo sa mga syudad. In other words, tsakto ang reklamo kag ang ginapangabay sa mga vendors. Ang antes nyo kami swab test, nga ara na bala nga isolation facility nga ready for us kung may mananglitan nga magpositibo kami. Di wala. Look, wala kurente, wala gagali tubig. Ang mga medical facility hindi mausar. Because nga wala kaya kurente, wala ka power.
Wala man tubig. So can you just imagine how inefficient? Well, all the rest of the other cities or provinces, may ara na yan. First, pag-una pa lang niya nga lupok sang COVID ginusad na yun nilang pundo nila sa pagplastar sang ining mga isolation facilities, etc. One command hospital center, etc. Kita yaton yan nagulat, pakitaya ang ginpungkuan, kita din isang isa ka national officer. Alin sa Manila, antes kita yan nagiyo. But pagwa niya, after 2 months, balik naman ta sa pagkapan-kapan, tago-tago. You get what I mean, Sir Art? Yes, sir. Oo. Amo na kung nga ang frustrated atong general sa nga naglalin siya because wala yan na plaster sang insakto because of the politics so, mga inner squabble nga hindi magintindihan na hindi ang aton nga mga opisyalis di sila mismo nagapindis-indis nagapapapil-papil di ka pati na ganing local ITF wala na lugar ha nag-notice mo na sa right notice mo wala nga aton nga vice mayor wala na gani da lugar ay gali nga may makita ka pa da nga may lugar na da siya sa IOC ara guro kay magpresko na ara siya pero ang nabino guro ang literal nga dapat may papel gid siya so yes yung mga committees nga gin-create nila ya din na to that is amo na ang mabudlay ang problema nila kay pati ikaw piktado kita mo dugtas ka gid di malo kay indignation ini ang kakatabo banwa nga gakalamatay di kagula naton na balan wala to just only kagina sa ngaga may ara ko kakilala na patay because of COVID close friend 3 silang naigo sa COVID one family member died kagang 2 ara sa ospital pero confirm na counselor yes confirmed di confirm ka may napatay tapos why madala sa report amo na namin mo Tell you me. Amo na ko nga may mga doctors siya nga nagatipo niya sang data because tanan banwa nagaagi pa inaanay sa PIO. The under whose office is the PIO? Office of the Mayor. Okay. Hindi sus nako. Amo na gani na siling ko ang ginatawag natong discrepancy. The confirmation. Okay. Hindi ka bala filean kaso sang NBI kung hindi kumpirmando ang ginaasunto nila sa isa ka head sang department nga dako nga nagakapyot sa mga data sang COVID-19. Pero enough for us to be aligned. Nga head mismo sang CHO amo ginfilean nila kaso kay nakita nila nga pati ang pag-report sang data ginakapan-kapan nila. Okay. So, are you saying at least subong pareho sini isang close friend mong gid nga sila mismo nag-confirm nga napatay nila himata because of COVID, why pa ni malaki? Pasibuas pa ni magwa sa report? Ay, hindi na ta magbasi-basi, Sir Art. Kumpirmado na. Ang mga ibang nga report, damo na nga report na gasululod, you go hospital to hospital and they will let you know that ang COVID cases gasaka, cases of death na gasaka. Okay. Kagang sintomas kung hindi gid man abig but then ang symptoms basically would tell you nga amoy na ang cause of death. Pneumonia, cardiac arrest, dead upon arrival, dead on arrival, etc. So wala na lang na lagi na report. Okay. But we need to know, the people of the city of Bacolod need to know on the actual death and the actual cases of positive patients nga may ara kita di hindi nyo pagkapan-kapanon. Pero sa imo record, based sa mga data nga nakuha mo sa hospital, pilang suma total nga death ang Bacolod? Hindi pa ako, wala pa ako na banwa kag Sir Art. Okay. All I know is that on my daily reporting sila ginamonitor na kon kakabot ako nga pabalon ako nila nga how can that be because ang among di nga death cases is this amo na nga daan kadamo. How can that be nga wala kaya may report nga positive new cases may ara kami to nga bag-o lang nga nagwa nga resulta nga amo ni ang positibo nga mga pasyente nga taga Bacolod ang nagwa sa amon nga lab. Okay. You know, ini din ginatumod mo. Actually may ara ko initial kani nga may taga bangko nga napatay ko no? You see, you know what, that is why that is really very unfortunate. Kay because nga disarray, gani, subong pa lang gani natin ginibutang ang one command center, hospital command center o kung EOC. Okay. But na gani sila da mismo in disarray. Wala na lang nagadugay gani ang banta nga doktor. Ay tuod? Naku banwa. Sir Art, if you are on the actual
kag nagabantay ikaw sa mga kaso sinada, you will know. People should know. Yes. Gusto ko yung mabalaan, ang kagustod naton mabalaan, ang nugid ang matuod ng nagakatabo na da sa sulod sa NGC. Okay. Yes. Ang namin gani Councilor, kung makakuha kablas ng datos, nga ina makabulig sa amon, kay kung kabalo kung kay isa, kung kami magtawag sa ospital, ang way manggid ang ospital direkta gatag mo, kay napaagi nila niya sa EOC, napaagi sa kundinda, no? May na kung may tani kung makatagaan mo kita sang copy, bala para may comparison, ma-question din sila nga mo niya ang aktual nga. That is correct. That is correct. May plano ka nga mag-itipunon ini mga data para nga may basihan man kami? In due time, yes. Gusto ko gidya mabalaan. Okay. Gusto ko gidya mabalaan. Let's forget about the past. Amon nagali na. Kag amon may ginatago, etc. For the month of September, October, ginapaimbestigaran na subong. Let's forget about even 6 or 7 months previous to that. Kasi why pagid man tuya order sa una. Okay. Ito ko nga nag-shoot up ang aton nga cases. But let's do the accounting and let's do the mathematics. Abi, butang tabi sa bulan sa October, November lang anay. Okay. Tagaan kita nila sang data kung pila na da ang ilang positive cases kag pilang deaths. Okay. Okay. So, mas maayo, mas mabuligan kita nila nga para madasig na to ng pag-studio kung ano gid ba lang matuod. Kay pati na gani ang reporting, way ko pagid nakita kay hindi na iya regular kagadlaw-adlaw ang paghatag ini nila sa aton sang data. No? Adlaw na sa una mo. Okay. Ti wala na, weekly na lang or seldom. So agi anay sa agi anay sa PIO, agi anay sa Office of the Mayor. Nan. So yes, kung ako yan mismo ang katunin sila nga daan. Give me the data sa EOC kung how much positive cases do you have for the month of October, November, how many? How many death cases? Kay verify yon ta, verify ta kung pilagi ang matuod. Yes. Kung may plano ka nga mag-to-pass a resolution or request to EOC para maging official gid nga request? Ating mga taliwat pati na ganito nga itong resolution sa nagligad nga sa mana, ginkapan-kapan man. Atong hospital? Hospital, yes. Di naman kunong hospital? Priority man gani subong sa 2021? Ano, sir? Siling ni Mayor kay inaton niya na ang hospital priority man sa 2021. Ano paano maging priority na kay ara pa lang sa Senate? Senate pa lang mo nagali? Ano ka man mo? Wala na, ibalo ka matapos na ang ilang by this month, until December. Wala na yan, nadalang hospital na yan naton sa po 2021. Nga budget? Budget. So, ara pa subong sa, without prejudice this, why tamang ginahikayan? Miskan butang tabi nga, aralan na sa ara pa subong sa Senate Committee on Health and Demography. O sa ara sa idalom sa opisina ni Senate Majority Floor Leader Juan Miguel Zubiri, without prejudice, patbanwa. Biskan pagani na nga maprubahan na nila ang Bacolod City General Hospital, wala na pa na iya garantiya nga ialokahan kita nila pundo para sa construction sang sinaang hospital kay tungod ang priority subong sa national government amoy ning COVID-19 pandemic assistance kag impact sa aton nga ekonomiya. Okay. Ang pagbakal sang vaccines. Di nga wala pa na ya sa tuon dasano pa na guro matuig ya pro kung magsiling kita ya nga may ara na kita nga daan sang pundo nga ginpreparar. Okay. Nga maging counterpart. Maging counterpart nga share kung contribution naton kundi madali-dali. Kag ma-augment ang pagmadalian naton ang pag-release ng national funding kung mananglitan nga may plano ginman nga may ihatag sa aton ang national government. Hindi ya nga magulat ka lang ya sa ilang sila na lang di papauna mas lain gid ya banwa kung kita manguna. Okay. Sakto sir, right? Yes sir. Ang ano matabo sini? Kita yang magasugod, hindi yang ulaton na naton yang nasyonal nga kita yang tagaan. Ngano isalig mo lang amo na be? Isalig mo lang ya sa nasyonal. Amo nang we have to be amo nang bata nga we need to be self-sufficient and not dependent on the national government sa sini nga bagay. Nga pati na gani ang tanan-tanan halos pangayoon mo pa. Pating bulong pangayoon mo pa, pating nurses pangayoon mo pa. Pating doktor sa Manila padalon mo pa di. Can you just imagine kung how incompetent this government is nga pati tanan-tanan halos papangayoon na lang nila. Yati din ang pundota. Where did the funds or the money nga ginhatag sa atong kagangaton nga pundo di lokal di nagadto?
O gaya kita nila accounting, may arab la kita may nakita nga isa ka papel nga accounting kung liquidation kung di na to nagadto. Wala. So sino hindi na makig? Oo. Sir, hindi na makig. Ako kita ko pa lang nga daan nga pati nga isolation facility, wala tubig. Nangayo ka pundo sa national pero pati na gani pagpatakod tubig ug pagpatakod kuryente, way mo yan na si kaso. Ah. Ay, abi ko gani may kuryente na da. That's not a sign of incompetence on the part of the local government officials. Ti mga eskwelahan gali na no gapalamok ng tao da. Tanawan yung sitwasyon sa mga eskwelahan ta. You go and visit di kuan mas may mga kung may kwarta ka lang siling mo magpa-hotel na lang ko. Kung may arang-arang ka. Hindi ka tayo magpaduso-duso sa mga ospital, sa mga eskwelahan. Okay. Even the LSI, ang mga kuan gani nagdesider na gani ang mga OFW nga because na di about the fact may pundo sila dito na sila sa mga hotels, but then the LSI gani duway pagana mangita na lang kuya hotel. Okay. Magsadugang hindi na masakit ko kunari ko di sa sininga eskwelahan. Pero sir, yes. You go down and then look at the actual situation sa atong nga mga eskwelahan. I see. Now, amo ni siya ang amo na gani gintingwaan ko nga malabot kasi ning gabi kay abi kuya gani to kundi nagligad tong ginuso mo yan ang city mangita kung may available mo lang ang pundo nga pwede ma-divert o kung magamit o kung mangutang kita kay may open man ang DBP o kung ano to nga bangko nga matag man lang siyang loan amo nang ginamin mo nagligad nga i-grab tada kay gagamiton. Sir, amo niya. Ang isa ka rason nila nga kuno illegal kay tungod nga may kontrata na. I heard that sa isa ka konsehal in one of his interview nga it is illegal. Okay? Wala nagpabalo na sa aton banwang bangko. Nga hindi nila na magamit ang pundo kay tungod considered non-essential ina ang pagpatukod sa mga hotel, sa mga gyms, sa mga coliseums. Okay. But kung siling nila sa aton nga kung ani gani nga essential like yung hospital, we will release the funds. Now, ang aton nga local government, ang national government, nagpabalo man sa aton nga pwede naton ma-realign ang aton nga mga local funds. Notwithstanding siling nila of any law contrary abe. So, kung igamit niya na nga pundo para sa COVID-19, para sa medical projects, etc., ginatagaan kita nila ligwa. O galing, of course, may kontrata na. May ara na may kasulatan na, be, ang aton nga donation. So, in other words, banwa, wala sang sa blood abe nga hindi kita pwede ka-realign o kung maka-silos ang pundo sa aton nga pundo sa pagpaubra sa ospital, etc. O galing, may kontrata na kita. Yes, we admit, may kontrata na kita sa ini nga kontraktor. Okay? But pwede na iya banwa masigulanunan by both parties. Okay. Hindi ko siya ron taliwat. Makuha na iya, kaya maintindihan na iya sang kontraktor nga, sige, hindi talanan yung pagpadayon nun, pati hospital, mayon ta. Siguran ta na lang. You see? In other words, kung basta ang duwa ka partido, kung may kontrata kita nga ginpayrumahan sinada, ang partido ya ang magapungko inada. Okay. Para maislan naton kag iliwaton naton ang kontrata nga instead of i-coliseum, usaron na lang naton ni para pagpatukod sang hospital. That can be arranged by both parties. Okay. Tatangambal ko pa gani sila, tihatag ta na lang na kay mayor. Total may city legal office man kita nga para studyoan ina. Titunan man to kuno nila ano namuno to latunan man to. Ate mo na siling ko gidaw because ang pagtuon banwa will take forever. Labot banwa nga I find fault sa ilang indecent ang pagkuha nila o kung discourteous ang pagkuha nila sa akon nga resolution kundi a sheer study of the matter could take forever. Sa sining banwa nga sitwasyon nga may ara kita, decisiveness. Liderato ang kinalanta. Hindi ka pa ya sila nga nag-decider sinidi nga kita mo nagid ang sitwasyon sa aton nga mga ospital. Nga pati na gani nga pagbutang sang isa ka kanupi, hindi kita gani ya diretso ay kita diretso kay tungod nga lisensyahan anay naton sa management sang regional hospital. Nga kita mo naman nga ang sitwasyon hindi sa aton nga mga public hospitals nga kutuman ta kulang. Katulang insufficient kayo. Nga kung sa diin, kung butang tabi, may dita ko na da.
Okay. Sa atong regional hospital Banwa, we have only 400 capacity beds. Pro adlaw-adlaw ang average nga nagasulod nga pasyente sinada, hindi magdubo sa 700 patients. COVID na siya? Hindi lang COVID. Tanan na pasyente. Ay panalabot ha, inablang nga pagdagsa sa COVID-19 patients. Ati, hindi nagkalalitsin na totoo, kay tungod nga pati nagani, nga kung may mabungguan ka, hindi kaya pagpasudlo, kay tuman nagidya ka puno. But this data Banwa I gathered even before COVID-19. Before pa niya naglupok ang COVID-19, ang data nga nakuha ko, may hindi magdubo sa 700 kapasyente ang nagasulod sinada sa regional hospital nga ang kapasidad sinada is only 400. Okay. Tapos 70% sang mga pasyente taga Bacolod. Hindi ba sir right? Ang ambal sa aton sang head sang regional hospital nga it is very unfortunate because 60 to 70% of the patients nga ginabaton ni din namon taga Bacolod. Na hindi kung tani ikaw mo daron patani namon da ang bilog na probinsya sa Negros Occidental project. Pati Oriental kay regional mo, hospital pati Iloilo gani kung gusto magtabok di pwede. Pwede pa na o taga Iloilo to. Yes. So inabla Banwa nga data kadang balon pakita nila nga ti mahal. Anong rason pag nila si right? Mahal. Mahal. Tudlay mag-maintinar ba Banwa. Kundi pangitaan tapagi. Kaya mo nang tinalan no sang tawo limpas ang una. Okay. Batay Banwa mo ni. Silingon ta nila nga it is very expensive to maintain a hospital or it's very expensive to put up to construct a hospital. Kundi suguran ta anay sa Butang Tabi instead of 300 beds or 180 beds unahan ta lang anay 100 capacity bed. Dako na nga mabulig sa aton nga mga pasyente nga taga Bacolod, di ba? Okay. Tapos siling nila nga kabudlay i-maintinar balo ka Banwa naglain na may PhilHealth na kita, may universal healthcare na kita. Kaya naglakabalo nga pati ang hospital pwede kasukot sa PhilHealth. Sang mga kwanda, sang mga operasyon na nagakatabo kad ang PhilHealth Banwa full sharing na. Pati na bala ang kontrakto nilang national government ang pati ang bayad sa doktor dala na pati ang nurses, pati ang janitor, pati ang hospital dala na sa pagpanukot nila sa PhilHealth. Okay. Kaya kadako sang pundo sang PhilHealth, ang syntax ta dira na nagagadto. Monthly ginaibanan kita sang PhilHealth ta. So in other words, it is not that expensive anymore. Hindi na mo nakamahal mag-maintenance ang isa ka hospital kay because ang PhilHealth nagabulig sa aton. Kaya silingon nila nga kulang, wala sa may ma-apply da nga doctors or nurses, etc. Excuse me, Banwa ang pinakaswerte subong nga empleyado. Amoy na yung mga empleyado nga nag-obra sa gobyerno. Tsakto hindi. Kosto? Maulihin lang yung bayad nyo sa inyong employment, sa employers nyo. Pero ang mga empleyado sa gobyerno, hindi na yan ma-delayed. Kagang GSIS yan naman niya, pero that is why, kung isipon lang natin kung sino gusto mag-apply in government service, damo-damo kayo. Kailangan nga doctors gusto mag-apply ang nurses. Because of one of the privileges and benefits nga makuha nila kung ara ikaw sa gobyerno nga nag-obra. Okay. Amo na siya siling ko, paway na nila nakita. So in other words, ako I will initiate an appeal. I mean, ang plano ko sining pag lumbayag nila kagang pag nila, ang ginobra nila ni sa aton resolusyon na tuntan-tuntan pa kuno nila. Ako I will make a direct appeal sa pumuluyo. Kung anong gusto nyo. Ang gusto nyo, hospital ako ng Coliseum. Ma-survey ka ba? Ma-survey ko ma-appeal ako I will make an appeal to the general public. What is more urgent now? Do you want a Coliseum or a hospital? Kag idalon na to na kay Presidente ito para mabalaan. Kung sa Presidente para makita niya nga tinanon mo na yung Coliseum at this point in time because ining masakit Banwa, ining pandemic na ining crisis this will not go very fast. Malawig ini kayo. Pagkapati ka sa right, wala. Pati ikiway pabulong mo. This pandemic will go on for a long time. Kay tungod nga ari na nagaginawa na ang mga diseases, emerging and re-emerging infectious diseases gaginawa na. Ikaw yay mo ya pasundayag ka pa kag Coliseum man sa gyapon yang iduso mo.
Ay na, no man, ay, you know what, ako, I'm sorry, kaya mo nang nambal ko, kay because indignation na ini, nga hindi ko batas bala, nga nagkatabo di sa aton, sa lokal, nga mga opisyalista. Ako, ano yan, hasta tugtog, subungan kinatindugan nila. Nga amo na ni panawagan sang tao. Yet, amo pa Di mo na namin imo survey gambal mo parang may permano ka tao kay masiling sila karon gambal councilor nga panindugan sa tao ay manas ang tao da nga upod siya. Ganta ka survey, which is more important sa imo? Between us, Coliseum or hospital? Hospital, siyempre, kung ako yung makuton minsan mo ako na-permat ka, signatory, ako tikit-bit-bito mo, pamilya mo, ako di, mas nagdamo pag kita para mapukaw ni nato na nagapabungol-bungol. Tiyo, agaron ta si upod ko diyo. Galing kay, sir, gusto ko pagkatani niyo, galing kayo daw maipit ko sa chimpong, lain sinig ko nasunadlaw, suspended ako. Nga, aman. Tikiwain ako, chimpong. Hindi na. Amo lang to ako papinsya kita sa ratabo. Kita para sa akon, it is now time for us. Okay. Nga parang... Pero sir, ari lang ho, ngayon ko lang sa imo. In the next day, please, basi kung inang ginamuno mo nga masurvey ka, may ara na nakang nasun ang data, sir, kay ipamangkot, tani kay kung may yatan kami nga data, and we will try to contact also the hospitals para mapamangkot ang comparison, para mapasabat ta sila ang taga-IOC kung tuod nga mo ni ang datos nga nagaguluwa. Okay, no? sa IOC, I am directing this now to the IOC. Okay. Nag-aay kami data, paagi sa imo, kung paagi sa akong opisina, data for the month of October. Okay. Or November. Deadline na bitang hapon lang adlaw. Gaya kami anay data. Okay. And I will make a comparison. Aha. Okay? Kasi Yes, sir. appeal ang letter of petition paper niya, padibuton ko na niya, siguran ko na niya gandaan, buwas nga adlaw. Petition, ako na siya, no, na siyang... nagapangayo, sang hospital, hindi Coliseum. Ate, sige. Pilagid ka pa perma gusto mo, sir, ay, para makonbinser ka ng ang kalabanan ng taga Bacolod noon, gusto nila hospital, pilagid dabi gusto mo. Hindi talaga pag-ipangayuan niya eh. Ang perma na sa uli lang taon, tada kagikuan nun, parang at least ang tao, tingog iblas ang tao, karon na pressure ka pa imo ko ng balon, takadaya kung pilang numero. Sige. But like for example, ang Basiwa, hindi ko pa mapukaw nga may 25 mil na ka mga konsumidor ang nagpirma nga dislay ka uyon sang prime motor kag privatization. Hindi pagyapon gindaso magyapon titanawon takon ano ni kakabalan ng mga opisyalista. Totoo na. 25 mil na nga daan ang mga konsumidor ang nagpirma nga disla gusto privatization siya way kamo daya labot. Would you believe ang balan kita yan nila ang mga konsumidor way kamo daya labot sa kontrata. Okay. Kami lang yung mga board of directors ang may desisyon kag makadiber kung ano yung gusto namon po yung mga 25 mil gusto kamo da pirma basta kami ang may desisyon basta mo maning nga mga kahay mga opisyalis ang may ara kita. Sige. Anyway, may sugpon pa ni iliwat namon nga kwaon gid kag please basi ma-providean mo kami sa mga record kag data mo ya. Ay para may comparison mo kami councilor ay. Gaan mo ko sir at sang IOC, I will give you the data sa aton nga mga ospital. Ate, sige. Kaya Thank you. mga doctors kita ya nga gusto nga magbulig sa aton. Sige. Okay? Para man ni sa aton mo actual positive cases kag actual death cases ari di sa siyudad sa Bacolod. Sige. Yes. Councilor, salamat gid sa time. Salamat gid sir at kag mayong gabi. Action firing line. Si Councilor Wilson John Gamboa Jr. Now, inimparti sa challenge niya sa taga-EOC, simple malang ni ayon tang EOC kung may data ginman sila, kay ting claim na rin ni Councilor John, may mga record nga daw ay gina-apid, ay gina-include sa number of death, silingyaan cases nga active subong sa Bacolod. Di kung matuod dito, ipa-explicar tayo, di nag-delay ang data nga nagasululod ni. Kag matuod bala ini, tibuas ko mo, pisan ni si Councilor John, palibot sang petisyon. At iula to na mo na, Councilor, Thank you, Gid, sa imo sininga tiyempo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pasensya gid, kulang gid ang tiyempo naton, no? Kay Ferdinand Aguirre siling niya, good evening Action Art, na wala ginagurot siyan sa Bacolod Hospital kay pag-opening sa Mayor's Cup last year sa Bay Center, ginsinggitan na ni Mayor sa mga basketball players sa Bacolod Coliseum. Lantawon ta na ang mga developments ni, but I am more interested atong ginambal ni Councilor June nga ang data dira kinahanglan makuha. Try ta niya, isugpunan ta ni Buwas Action Hotline kay tiguan ta makontak si Executive Director M. Ang kag makapangayo tuod sa data sa ila inang kompleto lang nga datos bisan October, November lang tuod para makaibalo kita kung anong matutuod nga cases and death no diri sa Bacolod City. Action firing line. Why nagigkutay mga iban nga way kumalabutan nga mga minsay pasensya gid sa Action Night Patrol na lang kamo karon kay Arnel de Lesser sa Station 6 may gabi dira kay Alma Ferrer kay Kasa may gabi lang. Action firing line. Tito Lando Arancilio Iskultura nanong Arancilio Tito Lando Iskultura to may gabi na tulog na. Action firing line. One at a time, dari sa ito na pagpangalagad sa ngalan sa inyong regular anchorman, Aksyon Brian Moden. Ako naman, Aksyon Art Hupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ang Alpha. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!